Palakad ako, grupo sa mga manunudo sa Bacolod City nagapanghakroy sa buwis nga ibuhin sila take-home pay sa pagserbe sining eleksyon. Comelec kinaduso sa BIR nga kakso na lang ang tax. Yaring balita nga itong gintutukan. Wala to nga trainings ang ginapasakupan sa masobra 1,400 ka mga manunudlo sa Bacolod City nga magatindog bilang election servers. Sa sumas ang grupo nga Bacolod City Public School Teachers Federation, 7-8 kadlaw ang pagpangalagad sa mga manunudlo, lakip na ang mga ginahimo nga preparasyon. Ang ila pa konsuelo, ang sweldo nga 9,000 pesos para sa chairman, kag 8,000 pesos para sa mga miyembro sini. May duga nga 500 pesos sa communication allowance, kag 500 pesos nga anti-COVID-19 allowance. Sang 2019, limpyo sa 8,550 ang napauli sa mga manunudlo matapos kin-charge ang 5% tax sa pila ka allowances. Subong, mas mataas ang 9-10,000 pesos sa sweldo, apang ginapanghakroy naman sa mga manunudlo ang 20% ng arbitrary tax imposition. Kung sumahon, 7,200 pesos lang ang makuha sa chairman, mas manubo sa 1,350 sa neto sang 2019. So amo nang ginakasubuan sa aton mga teachers kay compared to 2019 may 20% ka tax na mga galito. Galing kay ang nakita lang to sa teachers daw 400 to 500 ang nabuhin kuno sa ila. Pero actually gin scattered ato sa ila nga tax ang 2019. Sunod sa tagpamuno sa Comelec Bacolod, ginadusos ang Comelec main office sa BIR nga kakso na ukon panubuan ang 20% nga tax imposition sa mga teacher poll watchers agud maganahan ang mga ini magobra. Our commissioners actually are lobbying sa BIR as we don't know the results pa. Pero they're lobbying nga kung pwede, hindi na lang i-exempt na lang ang teachers sa tax no, when they receive their honorariums. Santo sa direktiba ng Comelec, may express lane para sa mga senior citizen, PWDs kag mga heavily pregnant women, apang pwede mabali ang pagsulundan para sa mga nagasikyar sa masuluhing eleksyon, kangay sa mga lineman sa Seneco nga magaresponde in caso brownout sa D-Day. Obod ka rin ng Adrian Priatos, 1 Western Visayas.